Hindi pagtipunan ang bahandi sa duda nga nagakalata kag inakawat sang kawatan sa kwarto sang imo dagi pusuon hilom kag matuo ang kabuhi mo iya kinatanaw kay may bahandi nga mas labaw pa sa tanan dito sa langit. Hindi malata, hindi mataka. Ipon ang imong bahandi sa langit. Dito ang tagipusoon magapuyo. Di punon naton ang bahandi sa langit. Sa gihapon, hindi malubos ang kasaypanan. Nagakalat, nagahalin kag nagadula apan ang langit nagapabilin sa wala sang katapusan. Tipo ng imong bahandi sa langit. Dito ang tagipusoon magapuyo. Di punon naton ang bahandi sa langit. Sa gihapon, hindi malubos ang kasaypanan. Daw ano kadako sang kalibutan, pero kung ang tagipusoon wala direksyon, ang bahandi madali lang malubos, hindi maghatag sang proteksyon. Sa langit lang ang sigurado